Sa number 5, matapos sa ginreklamo kahapon sa isugid kay Mayor ang mga poste sa tungasang dalan, gilayon ini ang ginaksyonan sang Negros Power. May report sa Romeo Subaldo. Tinuig na nga nahawanan ang ini nga porsyon sa Luzuriaga Street sa Bacolod City sa kilid lang sa South Terminal sa Bacolod. Ang santuan ay mga pamalay, subong, nangindala na. Pero ang problema, kay bisan napalaparan ang dalan ang mga poste nagapabilin sa tunga sang dalan. Mga isa ka dosena nga poste ang nagaida sa tunga sang karsada. Gani ang ginpalapad nga dalan, naging parkingan na lang kag paradahan sang salakyan. Ini ang ipalapot sa programa nga isugid kay Mayor. Sunod sa Negros Power Chief Operations Officer nga si Engineer Bailey Del Castillo, ilan ang naging kadtuan ang area kag inusisa kag nakita nga secondary line na lang sang kuryente ang nabilin sa siningang mga poste. Ang Sineco may mga poste na sa kilid sang dalan kag ang mga poste nga nabilin sa tunga kag mga kable iya naman ka mga telecommunications company. Nagpangayo ang Negros Power sang 5 ka adlaw para mahawanan ini kung pagkooperar sa ila ang mga telco. So based on our evaluation, Mayor, we can start tomorrow the transfer of the lines and the meters kasi there are meters also. In 2 days matransfer natin yan. But we will coordinate with PLDT kasi mayroong PLDT cables, Globe, and other telcos who are using the same pool to transfer also their cables to the adjacent pools. Sunod kay Mayor Abdi Benitez, magapadalaman ang sudad sang sulat sa telco sang ipakakasma ng ilang mga kable kag poste para sa weekend tigayon na ini nga mahawanan ang dalan. We will write the telcos to do it together. Kay kung may mabilin nga isa hindi mo na mautod or makuha, no? So we'll make sure that within this week, no, sa linyo you need 5 days. So by this weekend wala na da ang mga poste. And then we can do this over and over again all over Bacolod, no? Kainas ang aga, ginsugura na sa Negros Power ang paghimos sang mga kable para makakas ang mga poste. Nagpasalig sila nga antes matapos ang ininga semana, tigayon na nga mahawanan ang dalan kag magamit sa mga motorista.